imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar na may Standard Time, 56 minutos na ang nakalipas sa Takla Alas 3. Antes kita magpadayon sa pagpumati sa matahong mga drama mga kabombo, ari-anay ho. Ato naman ang pag-award sa another winner. Do bag-ukuma lang ni siya na nalawagan, ari na siya. Sige, ara sa aton siniiyang Studio B, si Bombo France Andrew Burgos.
Si Bomboliani? Si Bombo Gracelyn Lubaton ara sa aton sini nga Studio B. Okay, Bombo Gracelyn, come in. Mama Jazz, live kita sa Studio Big. Kaupod naton ang kaduhata nga winner sa sini nga adlaw, Mama Jazz. So, ang iya sini nga pangalan, si Ma'am Realin Bolo. Ma'am Realin, so may hapon, kamusta? May hapon, okay lang. Tubang sa kamera ta para makita ang aton maanyag nga ano sa naka-face mask, no? Maanyag na mo. So, nagdaog ikaw sang 500 pesos kag 650 pesos worth of groceries sa ini nga promo 1-2 panalo year 20. So ano mamal mo? Madamo gid nga salamat sa mga sa Bombo kag sa mga sponsor kay nadaog ko din. So mo just mahuyaon no si Ma'am Realin. So anong imo nga obra? Sa balay lang. Wala mo pang May apply. pamilya na? Okay. So ang imo ba na anong obra? Wala pa, panita pa lang. So ano inyong ginakwaan sang pangabuhian? Sa kay mama, bulig-bulig lang kay mama. Very Ano sa good. mga, Vendors. Asa di na yun? Sa downtown. Sa downtown, taga-barangay Villamonte ni si Ma'am Realin Bombo Jazz. Okay. Kag, may kabataan na ta? Isa. Sa kabilog. So, sa babae, lalaki? Baye. O babae. Masunod giguro Bombo Jazz sa kanyag sa iya sining mama. Black Beauty Bombo Jazz. Yes. So, ihatag ta na ang imo nga premyo, no? Oh. Black is Ihanda na imo beautiful. Yes, Bombo Jazz. Black is beautiful. Yes. Oo. Nandom ka ni mo, Jazz, ang Black Beauty, bala nga tawag. Okay. Iatag na yan, dani mo nga mga palad para sa pagbaton sang premyo, no? So, una nga hatag. 100. 100. Kaduha nga hatag. 200. Ikatatlo nga hatag. 300. Kaapat nga hatag. 400. Kag ang ulihing nga 500. Okay, Mama Jazz, sana na siya makamot ang 500 pesos. So, Wow. subo, ali naman ang isa ka balde nga puno sa groceries. So, lain na ang mga goods ang ari diri sulod sa balde. So, imo na nga patunon, no? Kay basi joke lang. Ari Ma'am Realin, dawa, liog. So, ara na nabaton mo na ang imo nga premyo nga 500 pesos nga cash kag isa ka balde nga may unod na sari-sari nga goods. So ano imo ma'am baliwat? Madamo gid nga salamat kay nagabutan ko day. Salamat sa sponsor sa Bombo. So anhon mo ang 500 pesos? Ibakal bugas. Wow, Jazz, ang Very basic. subong, nagamahal man. So mayo gini dako na nga bulig sa kay Ma'am Realin ang 500 pesos kag may pangsudan pa. Okay. So basta radyo Bombo number 1 radyo. Liwat. With energy. Okay. Basta radyo. Bombo number 1 radyo. Number 1. Sigura duhay radyo gid ang Bombo radyo. Yes. Liwat Magamo kay basta radyo, magka-bombo number 1. Okay? Okay, basta radyo. Bombo number 1. Yes. Okay, Mama Jazz, amo to ang aton nga Congratulations. winner. Yes, congratulations. So, gikan diri sa Studio B, Mama Jazz, ini si Bombo Gracelyn Lubaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo! Congratulations sa aton siniiyang nga winner sa aton sa gapadayon nga 1-2 Panalo Promo Part 20. Sang Bombo Radio ka Star FM, araw-araw balde baling papremyo na may cash siyahan pa. Entra na kamo kay agud nga kamo naman ang mabdan sang grasya, no? Lumapaw nga mga grasya ning aton sige na panghatag every day cash siyahan. Balik kita sa pagpabati sa aton matahom nga drama. Number
Sa coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod indi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig. Bombo Radio Bacolod. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Iawat mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Napaslawan si Riden sa iya plano, nga patyon si Dalia sa pag-abot sang bagong tuig. Sang makagwa na sa ospital si Dalia, naglisensya siya kay Riden, nga mabakasyon siya sa iya tiya sa isa ka malayo nga banwa. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay, diri sa Provincial Jail. Reden, nalipay gid ang tiya ko nga mabakasyon ako didto. Mo gali. Ati ka mo sana idulong ko ikaw dito. Ay hindi na ah. Sugaton man ako sang iya ginasaligan didto. Ati mahi naman ko na mo sina. Basta pahibalon mo ako kung ano nagakatabo dito ha. Ati, oo ah. Kag ikaw man ha. Kinahanglan makahibalo ako. Kung anong nagakatabo sa imo, samtang wala ako. Oo, Dalia. Pero manawag ako sa imo kada adlaw ah. Maabot na gilibos ang masugat sa akon, Reden. Kung ano mo, ato ako sila dito sa opisina, boss. Hindi bali ah. Hindi mo man ako pag-idulong. May kaupod man ako pakadto didto ah. Mayo ka na mo. Kagayan dito, madali ka nga mag-ayo. Amugid. Kag samtang wala ako, magpakabuot ka diri ha. Basi bila kung islan mo na ako, kung wala na ako diri. Mahimo pa na ina. Pero tinguhaon ko man, nga madakpa na nagtiro sa imo. Ati sige Reden, buhata ina.
Nagsiling si Dalia nga impas na ang utang naton sa iya, Dixie. Anong utang na man? Ang balayra naton sa iya Atong ginkawa to bala nga laptop kag cellphone, ha? Wala ko yan sadto makakawat yan ay. Kung wala ka magkawat, nga ang nagpasugot si Dalia nga tantusan ka sa pagpanglabada ang imo utang sa iya. Ay ginambalan ko naging siya nga prisuhan ko na lang ato. Hipos, Dixie, Nagsiling bala si Dalia nga hindi ka magkanto dito. Kay mabakasyon sa iya tiya sa malayo nga pood. Total, impas naman kuno tanan ng imo utang sa ila. Nga mabakasyon sa kunanay. Suno sa iya, dito siya mapaayo sa iya pila sa abaga. Kay mahimata kuno siya dito. Dito kuno ya, malinong. Makaluluoy man si Dalia, nay, no? Apang hindi ki siya abi magpati sa akon mo. May babayi inang si Ridin. Oy, Dixie, hindi ka gani magpahilabot sa ila problema, ha? Wala ka na dudla? Ha? Nga napriso ka sa sala nga wala mo nahimo? Ay, nay. Anon ko, be? Kay palangga kuya si Dalia. Nahimo ko lang ato tungod sang paghigugma ko sa iya. Buh! Kung madala ko lang gani ang bangko nga ina, ilampas ko gina sa imo, Dixie. Busi nanay man. Duwala ka bala makaagi higugma, nay. Hoy! Nagigugma ako iya sa husto nga tawo. Hindi sa babae nga pareho ko. Pero nay, ano ka dyan naluyagan mo kay tatay, haw? Ikalaway man na gani sa iya. Ano? Ay! Ginahikayan mong amay mo? Amo man na sakon bala, nay. Bisan ano pa yung yambal mo yung kay Dalia, ya? Ginahigugma ko na sa yanay. Kag bisan ginkamasaan na siya sa iban nga lalaki, hindi ko yung gihapon maguntat sa pagigugma sa yanay. Hipas na! Nagainit palang ulo ko sa imo! O ti ano na rit? Ginatagan ka na ni Badong sang mga goods nga ginpangawat nila? Oo, Dixie. 3 ka laptop ang iyagin dala sa akon. Kag isa ka cellphone. Kag siling ni Badong. Pwede naton ibaligya sang 5,000 ang kada laptop. Barato na ina kaayo. Kag Dixie, patod nga makaginansya kita sang dako. Ati mayo Basta, kakuya lang siya sang maayo, ha? Kakuya lang si Badong, Oo, ako pa. Maayo gid kay naisipan mo nga magbakasyon diri sa amon, Dalia. Madugay na ako nga naghandong nga mabakasyon diri, Chay. Ay, kamusta na kamo diri? Nakahibalo ako. Nga, ato sa iban nga pumusod ang akon pakaisa nga si Ditdit. Oo. Kag siyang nagahatag sang ayuda diri sa amon. Man, jutay man lang ang amon nga produkto sa umamo. Ano ato, Chay? Lupok sang pusil? Ay, sistoy ina Ang imo bala pa kaisa nga ulugtasan, haw? Nagapractice ina siya sa pagtiro. Man kuhaon siya kuno nga sparo unit sa mga rebelde mo. Amo ina nga nagapractice siya. Matuod bala ina, Chay? Maintra siya sa mga rebelde? Tikal, lang na iya. Kahadlok, lang na. Armi nga daan ang iya iba nga paryente mo. Amo gali, Chay? Oo. Kag sa ila siya nagapangayo sang bala. Kag wala man siya sang naisgan nga tiruhon kundi ang mga ido kag mga paka. Nakabakasyon na si Dalia
sa lugar sa iyatiya sa malayo nga puod. Sa pagpadayon ko pagid. Matuod bala? Nakabakasyon ang asawa mo sa probinsya? Oo, Dali. Nakabakasyon na sa dito sa probinsya. Kag dito ko na magpaayos ang pilas niya. Ati, ano ina karon? Saan mo makuha ang kwarta sa iya insurance? Ipapatay ko siya sa mga rebelde dito. Ha? Rebelde? Oo. Madamo dito sa mga NPA, Dali. Kadamo sa mga NPA dito sa puod nga ginbakasyonan niya. Sino nga rebelde ang napatay sa iya? Madamo ako dito sa mga kilala nga mga NPA. Magulat ka lang, bla. Nakaibalagid ako. Tungod nagbakasyon sa dito. Kag kinahanglan nga mapatay siya. Kag hindi ako maduha-duhaan sa iya kamatayon. Baw Katanda na si mo magtiro kas ba? Bago ko palang ikaw gintudluan, kabalo ka na dayon eh. Ay, dala na ding armas ko kas. Dala di. Ano ba'y kay maayo ka man magtudlo mo? Ako pa ya nga. Pero, nga gusto ko nga makaibalo magtiro kasaw. Kabalo ka istoy. Mabalos ako sa nagtiro sa akon abagas ang New Year. Oo. Wala pa ini nagpali isang lubos. Amo gali? May kontra ka galikas? Oo. May ara istoy. Ting problema kay wala ka man pusil. May nahibalaan ka ba lang nga nagabaligya sang pusil? Ay tiyo eh. Kadamo na sang armeya nga nagabaligya pusil. Matuod? Oo. Dahil lang ko bala kwarta kay baklan na kaya. Pilang ihatag ko sa imo? Dahil lang ko 5,000 5,000? Ati, okay Ati, oo. Pagaan mo ka? Oo Ay, madali lang ha. Kay makuha ako sang kwarta. Istoy. Aring kwarta 5,000. Bawa! Kauyat man ko linibo ba? Ote, malakat ka na? Ati ukas, malakat ko subong. Dali ka lang ha. Ay ugli. Mamangkot gani si nanay kung din ko. Ang balon mo lang nag-upod ko sa akon migo nga si Tikling ha. Uy, ato na siya Makabakal gid ayhan siya sang pusil? Kas, Talia! Kas! Istoy! Ari ka na gali? O, tite. Nakabakal ka pusil? Oo Aryo. Dali lang kay gabuton ko sawa ko. Aryo? Uy, may dala ka matuod nga pusil, Istoy. 38 ni. Pero umayo niya nga klase Din ka nagbakal sini? Sa army gani. Nagsiling siya nga nakuha na inis ang magkakainkwentro sila sang NPA. Nalotos nila ang rebelde. Kag ang iban, nagkalabili ng ila pusil. Ginkuha inis ang migo kong army sa bangkay nga nabilin sa mga NPA. Wala yaman surrender. Kag mayo kuno ni kay wala niya na rehistro. Nga wala marehistro haw? Di kay iya sang NPA mo. Ang ila na ya pusil ya. Pulos na yung tanan paltik. Sa ano ka nakasiling sina? At matuod na yan, mga paltik ng armas nila. Pero maayo na yan nga pagkapaltik, Kas. Sa ano magmaayo ang paltik man? Ay, sus Kung makapatay ka tao, ihaboy mo lang dayo ng paltik. Kag bangod wala na restro, wala sang dakpon nga kriminal ng mga pulis. Sinong nagsiling sina sa imo? Ang army man Migo ko na sila ya.
Amo gali? Oo, mayo klase niya kas. Te, pilagid ni. 5,000 eh. Pero ginatagan niya ako sa komisyon nga 1,000. Amo gali? Oo. Tapos, ginatagan pa niya ako sa bala. Ariyo. Abebe, maayo kun amo eh. Ay, okay niya kas, okay niya. Pero, hindi ka lang manugid kay nanay ha? Oo Hipsan ta lang ni nga duwa. Ate, very good. Wala gid ako maghuna-huna. Nga amo sini kadali ang akon pag-angkon sang armas. Kagsalamat kay Istoy. Masaligan ko man ang pakaisa ko nga bugoy. Ganraning pagaling obra sang tunto. Mahayong magseminar ang iya migo nga army mo. Kag si Reden, ang akon pana nga animal. Wala gid siya makatawag sa akon. Bisan makaisa lang. Ayon, dito siya nagpauli sa kabit niya. Kadamo sang manahimo mga sala sa akon Reden. Apang ginpatawad ko ikaw. Pero ang hindi ko mapatawad, amo ang natabo sa aton anak. Sapat ka Reden. Wala ka sang tupong sa kalain. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig.
tubig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon, sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho, nagataas sa pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!